Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lokal nga pakuluan sa Bacolod ginatunan ang pagdumili sa pagsulod sa badyaw sa syudad. Samtang sulod naman sa pamuno sa PNP, posible may rasang sindikato sa likod sa mga badyaw nga nagabalik-balik sa Bacolod. May report si Nico Delphi. Kada nagahilapit ang tuigan nga Mascara Festival, nagadag sa ama ng mga badyaw nga masami nagapangalimos sa mga dalanon sa Bacolod. Tubtob na ini sa bulan sang Disyembre. Gani may mga motorista nga nagareklamo nga una pa kung kisa sakay sa jeep ang mga badyaw. Magsakay sa series ang mga pasero, mauna po sila sa squad, kag maglupad. Delikado man. Tungod man sang reklamo sa mga motorista, ginsuguran kagabi sang katapo sang DSSD Anti-Mendicancy Team ang pagpangsikop kag pagpapauli sa mga badyaw. May 13 tanan ka mga pamilya sa mga badyaw ang ginpasakay sa Roro pakadto sa Dumangas Port para kapauli na sa Mindanao. Nagapati si Bacolod City Police Officer in Charge Colonel Noel Alinio nga may sindikato sa likod sang pagdala kag pagpatiner sa mga badyaw sa syudad. May mga bata nga, may mga bata. Posible kaya CD, may sindikato na mahawak sa kanila. Siguro, bakit sila nakakarating dito? Talaga may exploitation talaga namang nangyayari. Kasi group na sila eh. Ini karon ang ginausisa man sang syudad makaligad sang ginpatigayon sadto nga profiling sa mga badyaw. Suno kay City Administrator Pacifico Magari III, tun-an man nila ang pagdumili sang pagkadto sa mga badyaw sa Bacolod. Iban gabato, no? Kag medyo munay may danger bala sa safety man sang aton nga mga staff sa DSSD. And of course, that would mean think it's possible nga someone is backing them up. Siguro a comprehensive policy on what and how to resolve or how to manage them should they come to our city. Naka-istorya na kamo sa mga shipping lines nga Wala pa sir. Nang ma-convene ko anay ang task force para nga to come up with the necessary policy, then coordination on these shipping lines with the police. Yes, ma'am. Natala na nga magasugilanon si Maghari sa mga shipping lines sagod nga makadiyon sang solusyon sa tinuig na nga problema may kaangtanan sa mga badyaw. Makapila naman ka beses nga ginasulit-sulit sang DSSD nga dapat wala ginatagaan sang limos ang mga badyaw para hindi magsalig kag magbalik-balik sa dalanon sang Bacolod. Nico Delphin para sa DGCast Negros.